Wala makapugong ang mainit nga tiyempo sa pagdulong na naman sang dalago nga mga papremyo kag kalipay sa Bombo Radio kag Star FM sa Barangay Joe sa Buwan Manos Salvo Year 20 promo araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash pa ginihiwat ini sa Ingore La Paz, Iloilo City kahapon sang hapon. Pulo ang nagaog sang tag-isa ka pesos nga cash prize. Tuman gidang kasadya sang mga winners nga nakabaton sang premyo. Nanette Gomez, 67 anyos, ang Ingore La Paz, nga nagamit sang proof of purchase nga Arm Florete coupon. Yaraman si Maria Concepcion Rojo, sang Tansa Timawa, Iloilo City, nga nagamit sang proof of purchase sa mga produkto sa Universal Rubina Corporation nga Mr. Chips kag Mang Juan. Nagadaog man si Jacqueline Payungayong, 45 anyos, sang Ingore La Paz, Iloilo City nga nagamit sa proof of purchase mga produkto sa Universal Rubina Corporation nga Mr. Chips kag Mang Juan. Naraman si Julie Pangantihon, 47 anyos, sa Ingore La Paz, Iloilo City nga nagamit sa proof of purchase nga Arm Florete coupon. Rena May Villegas, 25 anyos, sa Ingore La Paz, Iloilo City nga nagamit sa proof of purchase nga Arm Florete coupon. Resilda Havillana, sang Ingore La Paz, nagamit sang Arm Florete coupon bilang iyang proof of purchase. Solim May Haboneta, sang Ingore La Paz, Arm Florete coupon nga gingamit nga proof of purchase. Congratulations man sa mga nagdalaog nga sanday Prince Darigold Puda, 19 anyos, nga nagamit sang proof of purchase nga Arm Florete coupon. Maria Miliesa Jerez, 39 anyos, sa Ingore La Paz, ay gingamit nga proof of purchase ang Universal Rubina Corporation products nga Mr. Chips kag Mang Juan. Si Raquel Gubatanga nagdaog man pagi sa iyang proof of purchase nga Arm Florete coupon. Yari bala ang isa sa mga maswerte nga taga-daog nga si Solim May Haboneta. Ako si Solimay Haboneta, nag-aedad sa 28 years old, nagresidente sa Barangay Ingore La Paz, Iloilo City. Isa ako sa mga nag-enjoy kay napilian diri sa Barangay Joe, sa Barangay Ingore La Paz, Iloilo City, subong Abril 18. Ang akong gingamit nga proof of purchase amo ang Arm Florete coupon. Ang nabaton ko nga premyo amo ang 1,000 pesos nga cash. Isipin ko ang ako nabaton nga premyo 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, kag 1,000 pesos. Nagapasalamat gid ako sa Bombo Radio kag Star FM kag sa tanan nga mga sponsor. Ginaagda ko man ang iban nga mga entra sa Buwan Manos Salvo Year 20 promo agud kamo nga may chance man nga magdaog sa dako nga papremyo. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Nabarian si Solim May Haboneta. Samtang ari pagid ang isa ka mapalaron nga tagdaog sa Buwan Manos Salvo Year 20 promo nga Barangay Joe nga si Nanette Gomez. Magulan gid ang mga papremyo dire sa Barangay Ingore La Paz, Iloilo City, subong Abril 18. Ako si Nanette Gomez, nagaedad sang 60 City kag residente sang Ingore La Paz, Iloilo City. Isa ako sa maswerte nga nagdaog sa nga barangay draw sang Buwan Manos Salvo Year 20 promo. Araw-araw, baldi-baldeng papremyo na may cash pa. Ang akon gingamit nga proof of purchase amo ang Arm Florete coupon. Ang nagabaton ko nga premyo 1,000 peso nga cash. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 peso, 1,000 piso. Gamitin ko ang kwarta sa pagbakal sang sang akon nga ihulog liwat sa Bombo Radio. Nagpasalamat gid ako sa Bombo Radio kag Star FM kag sa tanan man nga mga sponsor. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Nabarian ang mapalaron nga tagdaog nga si Nanette Gomez. Kabombo bantay naman sa masunod nga semana kung sariin magapadulong ang team sang Bombo Radio kag Star FM agud magdala na naman sang kasadya kag dalago nga cash prizes. Ikaw nga nagalantaw ka nagapamati subong magpadayon ka lang sa paghulog sa imong mga entries sa Buwan Manos Salvo Year 20 promo
Araw-araw balde-balding pa premyo na may kaas pa. Base ikaw man ang masunod nga magdaog kag matagan sang tsansa nga mangin masunod nga milyonaryo bangod 1 ka milyon ka pesos ang nagahulat nga premyo sa grand prize winner.